Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 26 na bulan sang Disyembre tuig 2022 ba? Pista opisyal gyapon, non-working gyapon sa mga empleyado sang gobyerno pribado. Lawig-lawig gawa no? Ang ila bakasyon. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton arangkadahon para karon nga adlaw. Ang isyo sang trapiko talakayon. Subuman ay may extension ang serbisyo sang IPM CDC. Mga isyo balita lokal, Congressman Greg Gasataya suportado ang mga programa ni Mayor Albi Benitez. Utang sa Pilipinas, gasulubra, gaplano pa nga mangita ulotangan. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubosipon kagilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Action Radio Philippine Standard Time las 6:33 na. Kamusta ang mga balita? Pagligad sang pitsa 24-25 puwerte ang trapiko dire sa siyudad sang Bacolod. Anano ang kabangdanan sa likod sini? Number 1, medyo kulang-kulang pa ang mga traffic enforcer. Number 2, daw hindi pagid kon sa mga kinalye pa, hindi pagid sagad ang pila naton ka mga traffic enforcer pero nagatinguha. Dason nga mga rason, holiday season subong maintindihan halos ang tanan nga pribado nga salakyan sa mga subdivision na guluwa kag ang mga salakyan pribado sa out of town dire sa Bacolod nagapambalaklon. Ang pipila pagid ka mga rason sini pasaway nga mga salakyan di pasahero kag pribado, double parking dire, double parking dito. Baudi hazard lang ang mga jeepney malain pagid tunga dalan ga papanaog kag pasaka pasahero. Ga kompetensya na sa modernized nga salakyan ang aton mga tradisyonal nga salakyan. Makita mo gid ang ila sini competition subong. Ay oo, wala nagapahigad. Amo nang rason kung kaisa nga perting traffic magsulod ang modernized sa salakyan. Kung ginasundan niya tradisyonal nga salakyan, wala gapahigad. Kundiin siya magdulo itong adalan nga may pasahero kang magpapanaog pasahero. Dito lang, labi naging ko gasunod man ang modernized nga salakyan. Ang kompetensya subong nagalala kag nagatuga pagid sang trapiko. Amo nang napanilaga naton man gatiner kita tag 30 minutos mo. Sa dalanon, bangod sining traffic ka, pipila lang inis ang aton na talupangdan nga dapat lubaron kag isa pa pasaway manaton nga mga utod. Kundi may pedestrian lane pagkatapos may traffic light, wala galantaw na. Bisan go gatabok, wala sila galantaw sa traffic light. Ilayabin nila, pedestrian lane anytime pwede lang katabok. Tiyan mo na ang nagakatabo. Nga gadugang pagid sang traffic dire sa siyudad sa Bacolod. Kinanglan pulo panilag man kita. Lantawon taman ang traffic light nga kungo hindi tanay agad dilaguso sa tunga. Kay ga-create ini siya sang traffic pagid. Abi mo kon ara ka sa dalanon, kag akon kasami ko manilag mo. Manilag kung ano nagkakatabo o nga purting traffic
sa syudad sa Bacolod, amo ini ang pipila ka mga kabangdanan. Magluwas lang abi, nga ang aton sini mga traffic enforcer, hindi pagin man sagad. Sa ambot silingon, dugang siya nga nagapatraffic, bagod ang ginahimo sa ibang nga traffic enforcer, kung pila kalaba ito nagalinya, una ako uruton niya na tanan. Tingga hulat sa piyag-piyag to kung nga kay pertis pagkalawig. Ang ato lang suwistyon na muni. Pila bala ang minutos nga rada sa traffic light? Dapat ang traffic enforcer may ara man sarilo. Nga pagsiling 5 minutos to 5 minutos, di amo gila siya. Pagpangot siya stop gid, lusot ang sa piyak para nga balanse. Kay kung ang piyak di, tag 1 kilometro, uruton mo gid na, nga gini, ang apat na binigid kong ginsangan, nga gid ang 3. Portes magkalaba-laba, taga-kumpanyar, kay bangod sina, wala man taga-basol gid, sa aton mga traffic enforcer, galing, amo siguro na ang lubad. Kinanglan may uras man. Urasan nyo gid, na pagtal nga uras, stop, go di sa piyak. Pag amo na nga talo, stop, go sa piyak, para nga wala kanahan bla, nga wala reklamo. Amo na gali ang napanilagan ko, nga nga nagapamuyayaw ang pila naton ka mga utod, kay purtir man tuod kalaba mo. Purtir na kalaba, sige pa nga, sige gyapon, wala ginastop sa traffic enforcer. Kinanglan na ya, may urasan ikaw. Nga pag-abot sang tal nga oras, stop ka, para nga hindi man mag-ugtas niyo. Labi na gid ang 4 kalenda nga ginsang anda. Hamak mo yung kon pilato yung kalabas. Piyak, uruton mo gid pasulod. Amo pagpasulod mo sa piyak, tiya mo na nga ga-create mo siya sang porte nga traffic. Abi mo, kadugay-dugay sa tindog ko na. Nagkulukaon ko na sa may lupwis. So sa mo na gali ang problema kung nga hindi maagwanta ang trapiko dire sa syudad sa Bacolod. Dalaom ta nga pagkatapos sining holiday, malubad naton ang porte nga traffic kag subuman ang pasaway naton nga mga driver plus mga pumuluyo kag tumalabok mismo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Madamo ang mga komentaryo sa mga politiko nga kinanglan kuno para may check and balance, kinanglan kuno ang congressman lain nga partido, lain man ang alkalde. Ehemplo sina ang siyudad sa Bacolod. Pero kadamo na sang mga nagkalatabo nga lain ang kongresista, lain ang alkalde, hindi maintindihan ang proyekto. Kung may proyekto ang nasyonal, dumduman ko na sa una, natabo sa Bacolod, lain ang congressman, lain ang mayor, may ara nasyonal nga project, punggan sang mayor, kay di iya proyekto mo. Diba siya kung makaguba pa sa iya kandidatura. So, ang check and balance, hindi amo. Nagresulta sa hindi amo, nga dapat matukod ang proyekto punggan kay hindi ila. Ari subong, ang nagakatabo sa Bacolod, ang alkalde subong, si Mayor Albi Benitez, kapartido ni Congressman Greg Gasataya. Ano ang bintaha sini? May bintaha siya, wala disbintaha nga. Ang tanan nga mga proyekto ni Congressman Greg Gasataya lang tawabla, ang mga proyekto sa pagkadamo-damo, matukod posible next year ang Bacolod General Hospital. Matukod ang multipurpose sa sulod dira sang hospital at tubangan sa Action Radio niyo nga makapulupian-piyan sa mga gwardiya nga daw kaluluoy lang. May ara tuoda gamay sa barangay pero mas maayo gid ang multipurpose kay may tulugan, may pahuwayan ang mga gwardiya. Ang mga pagpatahom sa mga barangay hall sa palibot sang syudad sa Bacolod, mga dalan, wala sang upang. Nga wala upang. Bangod, ang alkalde nga nagapungko subong kapartido ni Congressman Greg Gasataya. Amo na, nga ang mga proyekto man sang alkalde sang syudad sa Bacolod, katulad sa ginaplano ni Mayor Albi Benitez, nga mga proyekto sa edukasyon, kag pila pa ka mga proyekto para sa syudad sa Bacolod, dasig mag-responder si Congressman Greg Gasataya. Suportado niya ang mga plano kag programa ni Mayor Albi Benitez. Siling ni Congressman Greg Gasataya, ang tanan-tanan nga programa kag ang mga proyekto lokal
suportado niya. Kag kon may kulang ang budget lokal, tinguaan nga masuportahan sang budget nasyonal. Amo nang buot atong silingon, may bintaha man nga isa lang ka partido. Kay eleksyon na sa syudad sa Bacolod mo. Nagligad nga mga administrasyon, nga lain ng congressman, lain ng mayor. Hindi maintindihan. Kung may planong isa, punggan sa isa. Ipatinugan proyekto, hindi pagdayunon kay hindi pagpirmahan sa alkalde sa Bacolod. Ang buot silingon, ang check and balance, wala ma-apply. Ang hingabutay sa politika, among nagkakatabo. Tiyari na sumungo, ang mga proyekto siling ni Congressman Greg Gasataya, ang mga proyekto nga ipatuman sa Bacolod, once nga daw medyo kulang-kulangan sang pundo, tinguaan sang national paagiman kay Congressman Greg Gasataya nga matagaan pundo gikan sa nasyonal para madayon ang mga proyekto. Inakon kulang-kulang pundo. Ang buot silingon, pabuto naton sa tuig 2023 ang madamo nga proyekto nga magaulan dire sa syudad sa Bacolod. Mas damo nga proyekto, mas makabenepisyo tawo. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 48 na. Ang masunod nga balita kag isyo. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Sangsang ko niyang panglunsod ang resolution of no objection, ining runo bala, sa IPM CDC. Tagaan ligwa, palawig-lawigon, kaya hindi man tuod pwede mo. Abi pananglitan, hindi ka komporme sa performance ang IPM, hindi man pwede nga isiramos la sa bulan sang Enero. Kaya ti wala mahakot basura, manimaho ang syudad sa Bacolod. So, din pa ka maayo nga may extension ang ila sini nga pagserbisyo hasta Abril 30 sa masunod nga tuig. Pero, nagapati kita nga may plano gid si Mayor Albi Benitez nga may ara ibutang magluwas sa IPM kay kadamo-damo sumumo sang naga-apply. Kadamo sa luyag mag-intra sa bidding. Ang report nga may mga 8 sobra na ang luyag nga mag-serbisyo man sa solid waste program sang siyudad sa Bacolod. Ilang taon ta kay ang administrasyon Benitez nagabalay sang technical working group para sa bag-o nga mga kontraktor sa tuig 2023. Ang IPM pwede man ka-intra kung daw luyag pagid magserbisyo. Ang akon punto ayuhon lang nga hindi ka mag-ugtas bala nga panahon gani nga maaprubahan ara na siling mo sang primero ga arangkagin ang serbisyo gaamat-amat luya tubtub sa uli ga reklamo ng pumuluyo nga tagsinimana na nga wala hakotay basura amo nang lain te karon nga Disyembre te abti kay balikay kay mante sa dalagko nga mga establishment commercial porte ang Paskohanay mo so gari na gumbalang ara mangali porte man hakotay sa IPM kung Disyembre agapi na rik-parek lang ang garbage truck na hindi mensindihan kung yung galusot mo. Ti Paskwa mo, anak mo akuton mong mga basura sa ilpiser na. Kundi may libre ka na nga kaon, basi kung may jutay pa na nga
paduludanlog kag dalagko nga mga establishmento komersyal. Ang punto naton tani Disyembre kag hindi husto ba lang nga serbisyo? Hindi nga kon Disyembre lang manghatag ka sobre, hala tuduhan mo dayon da panghakot gapisan ka lang kon may ara batunon nga sobre. Pagkatapos sa mga dlagko nga establishmento komersyal, ang iban to yang daw witi-witi, daw hindi madumduman. Amo na, dapat tani kay may kasugtanan, kita mo kadako sang bayad sa IPM. Kay kung mayo serbisyo ya sini, abi ko nagnami ang serbisyo ya, wala rason na nga hindi mo siya pag-ibutang liwat kag padagon kon ina ang bidding ya manubo sa tanan. Man sa bidding sa gobyerno ya, dapat ang gobyerno daog. Ang pinakanubo among madaog. Galing, may nagakatabo man dire sa Bacolod sang una, nga bisan na dako saya, mahal siya, barato tong iban, ang mahal daog pa, kay bangunti. Lapit sa kuan mo, kung sino nga mga opisyal dang kakuting-kuting da, man may ara mas la kwartada mo. May mga transaksyon man nga dlagko da. Ti bisan mahal-mahal yo tay padagon sa bidding. Ti daw hindi amo balang nagakatabo kung kaisa. Ti biro sa administrasyon ni Mayor Albi basi madula na ini, no? Basi madula bla. Madil ka pagkatapos pangayuan mo. Amo na blang nagakatabo. Manigid. Purti nga kwartahan na iti kabay pa nga ang pagpili dason agana-gana nyo man ba? Hindi pa mo konforme nga puno ng mga bulsa nyo. Puno nyo pagid. Ang panawags na sa kalye daw dahak-dahak bala. Purti ni Gidya. Kilala ko ni mga tao. Nabalaan ko ang sikrito mo. May nanugid sa ako. Grabe gali yan. So terrible. Oh. Sus, purti nga. Kuutay bulsa. Purti gali ang nagakatabo. Sos! Hindi maintindihan na. Kung pila ka milyon ang ginaplastar, ang ginapagayo lang, milyon man. Bago lang ko kabalosos. Purti gali nga. Terrible. Amo ning mga sakon kag bagis sa gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 54. Balik ako pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamaskwa naman, lipot, kaglaba. Ang lipot gawa, ang iyasang diesel. Ang gasolina, medyo laba-laba naman. Amo na siya. Kung sa Tagalog, padagdag bawas naman sa presyo sang gatong. Ay, ho. Daw wala gid ko, wala istable gid. Ang gatong ti wala tamay mo. Kaya ang naghamando sina pangkalibutanon nga merkado. Okay lang ang bulag tuig, dali na lang. Ipangamuyo ko gyapon nga mangin mataway, kag mangin masadya lang. Kag maayong lawas lang sa tanan naton nga mga kauturan. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.